Michelle, anong girinual? Kung may problema, ihambal kay patawagan tatanod sa barangay. Pero antes kita manawagan, sang mga barangay tanod, manamyawan na kita. Mga Pilipino, ilabi na gid mga Ilonggo dila sa may Salermo, Italy, mayong adlaw sa inyo. Kagtani, kamo naman ang ara sa maayong kahimtangan. Kag madamo nga salamat sa inyo nga paglantaw, kag pagpadayon nga pagsuporta sa akong mga videos. Halong gid kamo dira. Michelle, anong girinual? Kung may problema, ihambal. Ginlantaw kong imong video. Kay tabi na kon, maihatag ikaw nga ebidensya kung may dinaya ay gid man ilatag nimo. Pero wala gid. Gani imong video, wala punto. Nag-uyang nga ako sang 25 minutos. Tani ko nang laba ako, subong ka pang halay nako. Pero kay hindi ka magpasupil, kay si Rabia, may corona. Kag ikaw, tunok ang ara sa ulo ni Muya. Di patulan ta na lang. Ihambal ko sa imo kung ano gid ang problema. Kung anong kulang sa imo. Sa isahunta. Una, sa rehearsal pa lang, practice pulawanay. Kung case gakagutman pa, nag-surrender ka na. Di kung sa Miss Universe na mismo, maano ka? Mapaperde ka? Ikaduha. Wala gani reklamong first runner-up na kung ano man ang matabo, siya ang masunod. Ikaw pa yung mga second runner-up, ang halakakaka. Ikatatlo. Wala ako sang may nakita nga problema. Wala sang problema sa organization, sa mga nagdaog, o kung sa mga contestant, wala problema. Ang problema, ara sa imuya. Gani, ang paminsaron mo na lang, gid amuin ni. Si Rabia, beautiful. With a beautiful mind. Ikaw ya, never mind. Gani, subong. Sa ako nga bag-o nga video. I-plastar ko na lang kung diin ikaw nagakaangay. Diin ikaw nagakabagay. Para mahimuyong ka. Una, kung sa medal, pwede ka. Pero kung sa corona sang Miss Universe, daw alang-alang ka pa. Ikaduha. Kung sa volleyball, makahanot ka sang bola, baskog. Pero kung sa Miss Universe, kung ikaw magrampa, ang imong tuhod nagakurog. Ikatatlo. Kung ikaw naka-sports attire, naka-volleyball attire, ikaw ang kampiyon. Pero kung tupad mo na sila ni Rabia kag naka-swimsuit, ang imong lawas, daw balyina ang kurbada. Ikaapat, kung si Rabia magrampa, daw kaswabe, gentle ang motion. Pero kung ikaw na, matig-a, kag daw kaburanggol sa imuya. Ikalima, kung ini, dalaganay, palumba sang dalagan. Sa imong batees, winner ka na ya. Pero galing kay ini Miss Universe. Hindi, padako-dako pa Gani, kung sa Miss Universe, daw mabudlayan ka makakuha sang corona, tungod kay dalag ko ang imong paa. Ang imong botkon, maskulada. Kung lantawon ka, buranggol ka imuya. Ganit ko na ko sa imo. Kung ang lawas daw medyo buranggol, try mo maging boksidora. Kung sa Miss Universe, hindi ka makakuha sang corona sa boxing, sigurado ko may medal kaya.